Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon dulong sa inyo. Kagaling atong top story subong nga adlaw, August 14, 2026. Duwa ka ginaaligar nagapangobra sa peke nga dokumento arestado sa entrapment operation. Probinsya sang Negros Occidental nagpatuman sang floor price sa baboy para mapangapinan ang hog racers. 33 ka area sa idalom sa Negros Power ang maka-eksperyensya sang tig-2 ka oras nga brownout bangod sang kakulang sa supply sang kuryente. First Lady Lisa Marcos nagpanguna sa ikaduwa nga hagna sang rice distribution sa Bacolod City. Sa Good Vibes Weekend, pakapihan ta nga may giant slide kag chapel. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 33 tanan ka mga areas nga ginaserbisyohan sang Negros Power ang mahimo maka-eksperyensya sang tig-2 ka oras nga brownout nga nagsugod las 2 subong nga hapon tubtob karon las 11 sang gabi. Ini kasunod sang red kag yellow alert status sa Visayas kag ginabiso sa National Grid Corporation of the Philippines ukon NGCP. Kulang ang power supply sa Visayas, gani ginapatuman ang manual load shedding o kung ginapaigo-igo lang ang available nga power supply, gani ginabulos-bulos ang brownout. Humalin pa sa nagliligat nga semana, ini ginapatuman. Pero sini nga semana, humalin sang Domingo, naka-red alert ang Visayas, tubtub subong nga Biyernes. Red alert ang Visayas 5 p.m. tubtub 9 p.m. Buot silingon kulang ang nagasulod nga power supply sa Visayas kay nag-shutdown ang dalago nga power plant sa Visayas kag wala man sang sobra nga power sa Mindanao nga pwede ipasa sa Visayas. Yellow alert naman 1 p.m. tubtub 5 p.m. kag 9 p.m. tubtub 10 p.m. Nagakahulugan nga intsaktuhan lang ang power supply nga available kag wala sang allowance and kaso magsaka ang demand. Yara sa 2,269 megawatts ang available capacity sang power supply pero nagalabot sa 2,511 megawatts ang peak sa demand sa kuryente. Sa number 9, First Gen Renewables Energy Development Corporation ang nag-construct sa 5.6 megawatts nga bago binary power plant sa Mailum, Bago City. Suno kay Erwin Magallanes, ang head ng Corporate Relations and Negros Geothermal Complex, ginalantaw nga sa 2027 pa sara nga mag-operate ang amo nga power plant. Napahamtang man ini mismo sa site kung sa diin ginpatukod ang 49 megawatts nga Northern Negros Geothermal Power Plant sadto. Ang 5.6 megawatt binary plant suno kay Magallanes ang sara nga makahatag sang supply sang kuryente sa mga 100,000 nga regular sized nga mga pamalay. 2007 sang nag-operate sa itong Northern Negros Geothermal Power Plant sa idalom sa PNOC EDC. Pero ini ang gin-decommission matapos ang resource hindi makasarang sa operations ng 49 megawatt nga planta. Ang plantang insano sa nasulu sa Valencia sa Negros Oriental kung sa diin tigayon ini nag-produce sang 49 megawatt. So, ngayon, meron tayong kinoconstruct dyan, hopefully soon, very soon, ma-operate bago binary power plant. No? Ang capacity niya is 5.6 megawatts. The same site? No, smaller. Kasi The same location? Oh, the same location, the same ano. Nasa outside the Northern Negros? Kasi yung ating facility naman talaga before is outside. Nasa tabi ng mga resort dyan sa actually malapit sa ano ba yun, yung Balaan Hills. Actually, katabi lang. That's outside of the Mount Kanlaon Natural Park. That's Mailum, sir? Mailom, Bago City. Sir, when do you think it will be operational? Sa ngayon, no, dahil hindi namin alam, no, sa ngayon may ongoing yung kanyang no, hindi lang namin malaman kung kailan talaga, but very soon. Baka, This year? Next year? Probably next year.
Sa number 8, Bulkan Kanlaon ang liwat nga nagbugas ang abo 5:49 Biyernes sang aga. Ang mga event ang nag-generate sa grayish plume nga nagsaka tubtub sa 200 meters gikan sa baba sa bulkan sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ini nagpadulong sa norte nga bahin Sandigman sa na-capture nga footage sa Kanlaon Observatory, Kanlaon City. Sang Webes nagbugaman sang abo ang Kanlaon nga naglawig sang 92 minutos. Sa 24-hour bulletin sang Kanlaon, may na-record 4 ka volcanic earthquakes kag 3,010 ka tonelada sang sulfur dioxide flux. Nagapabilin sa Alert Level 2 ang Bulkan Kanlaon. Sa number 7, Congressman Albi ginalantaw ang posible partnership sa tunga sa mga modernized jeepney operators kag mga bangko. Isa sa mga ginaduso nga tikang ni Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez agud masolusyonan ang posible nga pagkatula sa masobra 300 ka mga modernized jeepney sa syudad amo ang pagpasad sang partnership sa tunga sa mga operators kag sang mga financing banks. Ginsiling ni Benitez nga nagapakig-out ng iya talatapan sa mga bangko agud matalakay ang posibilidad nga hindi na maglabay sa loan ang mga operators. Sa ini nga tikang hindi na magbayad sa monthly amortization ang mga operators. Apang ang tanan nga ginansya ang tungaon sang bangko kag sang mga kooperatiba. Dugang pa ni Benitez, ginatun-an na sa mga bangko ang amuha tikang. Ginkasugtan sang LTFRB kag sa mga bangko nga ipaiway anay ang pagbutong sa masobre sa 300 ka modernized jeepney bangod sa kapaslawan sini nga magbayad sa monthly amortization. Samtang ginapangitaan pa ini sang solusyon. Magahatag man sang 20,000 pesos kada units ang LTFRB sa mga modernized jeepney operators sa sulod sang 3 ka bulan agud makabulig sa ila ginapangatubang nga balayran. Nagsaad man ang LTFRB nga ila i-renew ang mga provisional authorities ng kapin 600 ka mga traditional jeepney sa syudad agud hindi kulangon ang nagabiyahe sa dalan. Hinali nga mabutong gidman ang mga modernized jeepney. Talk to them and ask the possibility kung pwede nga ma-partnership na lang sila instead nga straight loan. So in that case, instead nga monthly nga bayad sila, depende kung taas kita nila, may share sila ba, kung wala ganit, wala. So amo na nga ako nga. Next winner, 337. Sa number 6, bangod sa kandila nga napabayan sa isa ka border na tupok sang kalayong isa ka boarding house sa Barangay 33 sa Bacolod City, Huwebes nga adlaw. Ginsiling ni Fire Officer 2 Rolin Paulan, nagsugod ang kalayo sa ground floor sang boarding house sa isa ka kwarto nga ginaistaran sang isa ka menor de edad. Sandig sa investigasyon sa BFP Bacolod, brownout sa area sa mga tion rason nga nagsindi ang menor de edad sang kandila. Gintungtong niya ini sa iya aparador nga plastic kag nalipatan. Rason nga gindakop sang kalayo ang bugos nga kwarto hasta nga naglapta ini sa bilog nga boarding house. 7-8 ka mga pamilya ang nadulaan sa inistaran bangod sa insidente. Magluwas ini partially damaged man ang isa ka relipan sa tupad sang amo nga boarding house. Ginkompirmar ni Paulan nga wala sang tawo nga nasamaran sa insidente apang may isa ka ido ang nasunog bangod wala na ini masalbar pa sang tag-iya. Nagdangat sa 15,000 pesos ang halit nga ginpiling sang sunog suno sa BFP. Sa number 5, pedestrian patay matapos mabungguan sa motor sa Cadiz.
Isang patay kag duhang pilason sang mabungguan sa motor ang nagatabok nga pedestrian sa National Highway nga sakop sang Barangay Tinampaan, Cadiz City, mga alas 7:30 sang gabi, Huwebes, Agosto 13. Nadala sa ospital apang nagtaliwan ang pedestrian nga si alias Gina, 58 anyos, taga Barangay Tinampaan. Nakaangko naman sa mga pilas ang driver sa motor nga si alias Ruel, 25 anyos, taga Barangay VF Custilo sa Cadiz. Kag ang angkas sini nga si alias Mark, 19 anyos, residente sa Barangay Baviera o kung Baviera sa Sagay City. Nagwa sa investigasyon sa Cadiz PNP nga halin na manapla kag padulong Barangay VF Custilo ang motor sa mabungguan sini ang pedestrian nga nagatabok sa dalan. Sa number 4, bana ginbuno ang kaugalingon matapos patron ng iya-asawa sa Calatrava. Kinakabig sa Calatrava PNP nga crime solved ang natungdan nga hitabo matapos mapasakaan sa kaso nga parricide ang bana nga nagpatay sa iya-asawa sa barangay Refugio, Banwa, sang Calatrava. Ginsiling ni Police Captain Jesus Alba, hepe sa Calatrava PNP, nga karon naka-hospital o kung naka-hospital arrest ang suspect. Nagwa sa investigasyon nga wala nag-intiyendihanay ang mag-asawa pangod wala mabayaran sang 35 anyos nga si alias Milag ang motor kag na-embargo. Nangakig ang suspect nga si alias Tito, 37 anyos, kag ginbuno ang iyang asawa sa dughan kag nawala nga butkon. Matapos sini ginbuno man sang suspect ang iya kaugalingon kag naghigda tupad sa iya dugoon nga asawa. Dead on arrival ng asawa sa ospital. May 3 ka mga menor de edad nga bata ang mag-asawa. Wala sila nag-intindihan regarding na sa motor ba lang na embargo, wala na bayaran sa asawa. Ako daw suspect kung mga buno iya asawa. Permen sila gaway daan, galal sila na permen. Ang ba, naging bunok naman niya ako galingon, sir. Oo, pagkatapos yan, natupad na siya asawa nga gaya amyangon, kagin buno iya lang, pero tinabuhi pa siya. Nagwa lang na pero nabuhi pa siya. Gibuno iya sa tiyan, iya ko galingon. Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang nagpatuman sang floor price para sa baboy sa tuyo nga mapangapinan ang mga manugsagod sa tunga sang epekto sang African swine fever. Ang Provincial Local Price Coordinating Council ang nagpagawa sang resolution nga nag-recommend sa pag-adapt sa suggested minimum buying kag retail price levels para sa selected nga mga swine commodities. Ang live hogs finisher yara sa 165 pesos per kilogram ang suggested minimum price. Sa live hog starter naman, 200 pesos per kilogram. Ang culled sow o kunang gulang na nga na yun, 100 pesos per kilogram. Piglets, 2,700 kada ulo. Carcass, 200 pesos per kilogram. Kag karne sang baboy, 270 pesos per kilogram. Labing ginaabi-abi sang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental ang rihok sang probinsya. Damlag pa, sila naghinyo nga magpatuman sang price regulation para mapangapinan man ang ilang nga interes sa tunga sang epekto sang ASF. Damlag pa may mga LGU na sa Negros Occidental ang nagpatuman sang pag-regulate man sang presyo sang baboy kag ini ang nagalakip sang Sagay, Talisay, Himamaylan City kag Hinubaan. Una na nga nagpatuman sang price regulation ang Negros Oriental. Hindi wala natin totally nga ma-roll out ang vaccine if there's an available vaccine pa. Pero right now, as we can see, natuto na ang mga farmers manaton. We can observe may something different na sa pag-manage.
Sa number 2, ginpangunahan ni First Lady Luis Liza Araneta Marcos ang pagpanagtag sang ikaduha nga hagna sang libre nga bugas para sa kapin 2,000 ka mga senior citizens sa Bacolod City Biyernes ang aga. Ini ang kabahin sang bawat bayan makikinabang program sang gobyerno nasyonal nga nagahatag sang napulo ka kilo nga bugas sa mga nagaedad 65 pataas nga wala sang may ginabaton nga social pension. Sumugod sang Hulyo tubtub sa Disyembre, 4 ka beses nga makabaton sa napulo ka kilo nga bugas ang mga benepisyaryo. Sa iya mensahe ginsiling sang First Lady nga ini ang inisyatibo sa gobyerno agud masiguro nga ang tagsa ka pamilya may ginakaon. Dugang sini may mga papremyo man nga gindala si Marcos para sa raffle draw. Lakip na diri ang mga rice cooker, water filters, kag television. May 38 man ka mga senior citizen ang nakabaton sang 5,000 pesos nga gift certificate gikan sa talatapan sang First Lady. Ginsiling naman ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga halos patapos na ang unang hagna sa distribution. Apang may pila pa ka mga senior citizen ang wala nakakuha bangod kalabanan sa ila, wala makahibalo. Apisar sini nagpasiguro ang alkalde nga kutob sa may mga ngalan sa listahan makabaton gid sa napulo ka kilo nga bugas. Magapadayon ang pagpanagtag sa bugas sa kada barangay. Masobra sa 95 million pesos ang pondo nga ginpain sa gobyerno para sa kapin 36,000 ka mga kwalipikado nga benepisyaryo sa Bacolod City. Ang pag-release, no? Kay we're starting today the second tranche sa paghatag sa programa sa national government. Kuning pulo ka kilo nga bugas pala for senior citizen 65 and up nga wala sang social pension. No? So since almost tapos na kami with the first tranche, nag-start na kami with the second tranche. Isa na, alam ko na mahalaga na may pagkain sa lamesa. Konting bagay lang po ito, but I hope to be able to help you in the days to come. Ito ay mula sa puso para sa iyong pamilya. Maraming pong salamat. Kag sa number 1, duha ka ginaalagar nagapang obra sang peke nga dokumento arestado sa entrapment operation. Madugay na nga ginamonitor sang Land Transportation Office, Negros Island Region, ang isa ka shop sa Manuela Building, downtown area sa syudad sa Bacolod nga ginalagar nagaprint sang peke nga driver's license. Ginsiling ni LTO-NIR Regional Director Jeka Condu, madamo na sang operations ang ahensya sa rehiyon, pati na ang Bacolod Traffic and Transport Management Department nga may nagakatakpan sila nga motorista nga may peke nga lisensya. Yara sa 5 tubtub 6 ka mga peke nga driver's licenses ang nakumpiskar sa mga tinalikdan nga operations ng LTO kag BTTMD suno kay Konlu. Nagpatigayan sa surveillance ng LTO por ang Philippine National Police kundi naghalin ang peke nga driver's license kag dito na trace sa isa ka shop. Nagadepende ang bayad sa pagprint sang peke nga lisensya sa kada sigon nga makuha ini kag sa kung ano klase ang ginapahimo, kung ini non-professional or professional. Ang supot hindi maglubo sa 3,000 pesos suno kay Konlu. Nagapasalig si Konlu nga magapadayon ng operation batok sa mga nagaobre sa peke nga driver's license kag sa mga fixers sa sulod kagwa sang LTO. 2024, may isa man ka shop sa Plaza Mart ang ginraid sa otoridad matapos madiskubrihan nga nagaprinta sang peke nga mga ID kag dokumento sang gobyerno. Isang ginaresto kag ginpasakahan sang kaso sang NBI sakto. Paano mapalaan sila iti iba niya kung hindi kami just sagad magtatanaw sila sa fake
mga ID, mga palatandaan. May mga markings nila. Kag ang mismo ang print, no? Ang color, no? Medyo lasaw niya ang fake na driver's license, no? But of course, kung ikaw yung medyo hindi ka sanay, medyo magudlay man, no? Kaya halos ma-perfect na nila ang pagkupya sa driver's license natin, no? Sa driver's license. Tandaan nyo, kung magkuha ka driver's license, why ka nagkagto sa LTO, why ka nagkagto sa medical clinic, no? Why ka nagkagi sa procedure, tapos din may personal appearance, sigurado ginita ka pepe. Kamo naman ni ARD Nikki, no? Sige-sige, no? Hindi naman inisubong, but kung asamtang ara sila dira, hindi kami mag-contact, magkapadagin kami. So again, external, internal, no? Kung may mga kasabwat man sa Lodging NTO, at abot ang adlaw, malabot na ito na. Well, in fact, may napahali na kami ng ARD Nikki man, no? Mga past months, no? Because Geo, mapos na ito, makakas. Pero kung mga tiyado, hindi na mga plantilla position, of course, may mga procedure, may mga administrative procedure, no? But again, this is a clear message to all, no, na nag-transact sa mga fixers at sa mga fake licenses nga kalabot dito mo lang. Kagyari ang pampabalo namon sa inyong nga good vibes sa weekend. May isa ka lugar nga may kapehan, may kalanan, may matahong nga view sang kabukiran, kag preska nga hangin, kag may kalingawan nga giant slide. Tanan ini sarang mo makita kag ma-experience sa isa lang ka lugar. Inibuas diri lang sa Digicast Negros. Kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Happy weekend, everyone. Yes, happy weekend, kids, sa tanan. Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast Negros, and Ma'am Barbara, watching from Bacolod. Glazer Del Agustino, maayong hapon, Digicast Negros. Happy viewing sa amon Pamilya de la Rosa, diri sa Puruca 2, Barangay Nagasi, La Carlota City. Hello sa tanan nga taga Nagasi sa La Carlota. Salamat daw, God bless you all. And kagamuyad to ang top 10 stories of the day, tub-tub sa Lunes. Ako si Barbara Mijares. Mga